kautoran sa sini nga tion magapamalandong nga kita sang pulong sa Ginoo. Kagini makita sa Mateo kapitulo 5 alin sa 31 pakadto sa 32. Kagining duha ka verses aton pagabasahon sa hiligaynon nga Bible nga nagasiling nasiling pagid ang bisan sino nga magbulag siya asawa kinahanglan maghatag siya sa iya asawa sang papilis sa pagbulagay. Pero karon nagasiling ako sa inyo, kung isa ka tao magbulag sa iya asawa, luwas lamang sa kabangdanan nga ini siya nagpanginlalaki, may salapton siya tungod sang pagpanginlalaki sang iya asawa. Kung ang iya asawa magpamanaliwat, kag ang mga asawa sini nga babae nagapanginbabay man. Kag padayonon naton ang pagbasa sa Mateo 19 halin sa 7 pakadto sa 9 kag diri nagasiling ang mga Parisiyo nagpamangkot sa iya sa aton pa kay Hesus, di nga aman nga nagsugo si Moses nga hatagan lang sa isa ka tawo ang iya asawa sang papilis sang pagbulagay kag bayaan siya. Nagsabat si Hesus sa ila, gin pahanugutan kamo ni Moses sa pagbulag sa inyo asawa tungod kay matig-agid ang inyo ulo, pero sa ginsuguran hindi amo ini. Gani nagasiling ako sa inyo nga ang tao nga magabulag siya asawa sa ibang nakabandanan, luwas lamang sa pagpanginlalaki kag magpangasawa liwat, nagapanginbabay siya. Ini amo ang pulong sa Ginoo kag aton paghambalan sa siningation amo ang pag-asawahay sang tao. Aton nga tan-awon ang ginatudlo sang balaan kasulatan sa aton, kung bala ang pag-asawahay sang mga tao plano lang o kung imbento lang sang tao o kung ang Diyos kid amo ang nagplano sini. Masugod kita sa una nga mag-asawa nga gintuga sang Ginoo, agod nga mahangpan gid naton sing maayo nga ang pag-asaway gali sang tao sa sini nga duta plano gid iya sang Dios halin pa sa sinugdan. Kag ang una nga tao nga nag-asawahay nga gintuga sang Dios kag nag-asawahay amo si Adan kag si Eva. Nagsiling ang balaan nga kasulatan sa Genesis kapitulo 1:26 nga nagsiling ang Dios, himuon naton ang tao nga katulad naton. Kag nagpadayon sa pagtudlo ang Bible nga ang Dios nagtugas sang sang lalaki kag babae, kag ini sila nga duwa nag-asawahay. Ang Dios mismo amo ang nagkasal sa ila dito sa garden sang Eden. Ginpakamayo sang Dios ang duha ka tinuga, si Adan kag si Eva, ang lalaki kag babae. Ginbendisyonan sila sang Dios kag ang Dios may sugo. Amo ini ang sugo sang Ginoo sa ila. Siling sang Dios, magpamata kamo kag pun-an ninyo ang duta. Ginkasal sila sang Dios kag ginsugo nga magmuad sila, magdamo sila kag pun-on ang duta. Siling sang Ginoo, go ye and multiply. So inigali ang pag-asawahay kabubuton kag plano sang Dios, agod nga ang duta nga iya gintuga mabuta mapuno sang mga tao. Pero aton gid hunahon dumdumon naton nga ang duha ka tawo nga gintuga sang Dios kag nag-asawahay sila, perpekto ini sila nga duha, wala pa ni sila sala.
Kay ang pagkahulog sang tao sa sala ara na sa chapter 3 sang Genesis. Makita mo ang pagtuga sang Dios sa mga tao ara sa chapter 1 sang Genesis. Kaya ginsugo niya nga magdamo sila. Pero aton doon bumon nga ang duha ka tawo nga nag-asaway, perpekto ini sila, wala pa sila makahimo sang sala. Pero amo na ni ang plano sang Ginoo sa ila. Wala pa ang tao mahulog sa sala, ginplano na sang Dios nga daan nga mag-asaway sila kag magpamata. Pero sa chapter 3, may ara ang masubo nga natabo sa sining duha ka tinuga sang Dios niya ginkasal kag ginpaasaway. Sa chapter 3, nahulog ini sila nga duha sa sala. Kaya ang Dios may ginhambal sa ila. Siling sa Ginoo, pwede kamo kakaon sang tanan nga bunga sang kahoy diri sa garden sang Eden. Pero ining isa ka kahoy diri sa tunga, hindi gid kamo magkaon siyang bunga, kay sa adlaw nga magkaon kamo siling sang Ginoo, mapatay kamo. Pero nagabot ang tentasyon. Si Satanas sa dagway sang manog, nagtingtar sa ilang nagsiling, gali man ang Dios naghambal sa inyo, nga hindi kamo magkaon sa mga bunga sang kahoy diri sa garden sang Eden. Nagsabat pa si Iba ang asawa niya, hindi pwede kami kakaon sa mga bunga sang kahoy diri sa garden sang Eden. Pero ang Dios nagsiling, ining kahoy diri sa tunga, hindi namon pagkaonon ang iyang bunga, kay kung magkaon kami, mapatay kami. Siling ni Satanas, hindi kamo mapatay. Wala kamo gintugutan sa Dios sa pagkaon sini, kay nabalaan sang Dios, amo na pag-into ni Satanas sa ila, nabalaan sang Dios nga kung magkaon kamo, magtupong kamo sa Dios, mahimo man kamo nga Dios. Tungod sina, kay hindi gusto ang Dios nga magtupong kamo sa iya, hindi kamo niya pagpakaunon. So si Satanas, si Iba nagpamati gid kung anong ginhambal ni Satanas. Nagtangla siya, nakita niya ang bunga nga puwerte gid kanamit, nagkuha siya, ginkaon niya, kag ginhatag niya sa iyang bana. Dira ang ginasiling nga sila nakahimo sang sala. Nahulog sila sang sala. Ang mag-asawa nga una wala sing sala, maayo ang ilang pag-updanay nga duwa, maayo ang ilang fellowship sa Dios. Karon nahulog na sila, kag dira nagsugod ang dako nga kabudlayan sa ilang nga duwa nga pagpangabuhi. Ang Dios naghambal sa ila. Siling niya kay Adan, nya tungod kay ikaw nakasala, nagkaon sa bunga sang kahoy, kutob subong magpangabudlay ikaw, kag sa bunga sang imo nga balhas makakaon ka. Samo na hilway lang sila, kuha bunga sang prutas, kaon, karon iya sila mga budlay na, tuduhan gid nila obra sa bunga sang imong balhas, hiling sang Dios, makakaon ikaw. So pangabudlayan gid tudo agod makakaon. Dira nagsugod ang ilang kabudlayan sa ilang pagpangabuhi sadtong tion nga nahulog sila sa sala. Kag ginhambal sang Dios kay Iba sa asawa nga sang una anay perpekto, wala sala, ginsingganan siya sang Dios tungod kay kaon ikaw sang bunga sang kahoy nga ginadili nakon nga imong kaonon, siling sang Dios, kutob karon, sugod karon sa imong pagpamata, magabatyag ikaw sang kasakit. Pero bisan pa nga mabudlayan ikaw magpamata, ginahando man gihapon nimo ang imo nga bana. Kagato nina masapwan, tubtob subong nga hindi mahapos sa mga babae magpamata. Kita kabala babae nga nagabata, nga nagayuhom-yuhom gid kay kanami sang pamatyag niya nga nagabata siya? Wala. Inaamo ang katumanan sang ginhambal sang Dios sa iya. Susulito nakon, nagsugod ang kabudlayan
sang pagpangabuhi sang duha ka tinuga nga ginkasal sang Dios didto sa garden sang Eden. Kag labot pa sina aton man kuhaon ang kamatuoran. Dondomon naton nga nagsiling ang Dios nga sa adlaw nga magkaon kamo sa sining bunga sang kahoy nga akong ginadili sa inyo, mapatay kamo. Ina nagatudlo nga kung wala gali ang tao mahulog sa sala, ang tao hindi gid mapatay. Magapangabuhi siya sa ibabaw sini nga duta nga wala sing katapusan. Kaya ang siling siyang Ginoo, mapatay man lang kung magkaon, kung wala abi magkaon. Sa aton pa, hindi man mapatay ang tao. Kadua nga ideya nga aton makita, nagsiling ang Dios nga mabudlayan ikaw, siling niya kay Eva, magpamata. Ang pag-antos imo nga batyagon. Kagang tanan nga kabudlayan sa pagpangabuhi didto nagsugod. So amo naton sini sa paghambal. Nga kun ang una nga ginikana naton wala makasala, hindi sila mapatay. Amo na ang pag-insindi naton sinang mga pulong. Ikadua nga tan-aw naton, kung si Adan kag si Eva wala mahulog sa sala, mamata man sila gyapon, magabata man sila gyapon, kaysa wala pa sila mahulog, daan na ginhambal sang Ginoo nga magpamata kamo, punan ninyo ang duta. So ang plano sang Ginoo, kung wala sila mahulog, madamo man sila gyapon. Hindi naton pagsingkanon nga maayo lang kay nahulog si Adan kag si Eva sa sala, kay man ang aton una-una nga kung wala sila makasala, hindi magdamo ang tao. Hindi. Kung wala sila makasala, madamo mangyapon ang mga tao. Pero ang diferensya amo ini, magapamata sila sang mga bata nga puro tanan matarong. Kung wala mahulog si Adan at si Eva sa sala, ang ila mga bata puro tanan matarong, wala sala. Kag ang ilang kabataan hindi man magkalapatay, kay man mapatay lang ang tao tungod kay ang sohol sang sala kamatayon. Di abi kung wala mahulog, di kundi hindi sila mapatay. Kag ang ilang kabataan puro tanan matarong, wala sala, kag hindi man magkalapatay. So amoy na nga ginasiling gid naton ang tanan nga kabudlayan sang aton kabuhi, pagpangabuhi, bisan pa pagpamata kag sang aton mga kabataan, sang nagsugod lamang ina sadtong tion nga ang tao nahulog sa sala. Pero ang plano sang Ginoo sa pagpadamo sang tao, wala niya iya ginuntat, ginpadayon niya. Ang plano sang Dios amo nga magadamo ang mga tao, bisan nahulog ang tao sa sala, kag nagpamata sa mga bata nga puro man tanan makasasala. Ang iyang plano nga magdamo gid iya ang mga tao. Kag aton tanaw naman subong, kag tanawon ginaton si Mathag, nga wala madula ang plano sang Dios nga kita magdamo. Kagamo ini ang plano sang Ginoo, nga ang ginasiling nga pag-asawahay balas ang tao. Originally, ang tuyo gid siniya sang Dios nga magaupdanay ang mag-asawa. Bisa nahulog na ang tao sa sala, ang plano iya sang Dios nga ang duha ka tinuga nga nag-asaway, mag-aasaway gid sila permanente, tubtob nga sila magkalapatay sa ibabaw sini nga duta. Amo ina ang plano sang Ginoo. So ang ginasiling gali nga marriage, ang tuyo sini sang Dios lifetime. God intends marriage to be a lifetime commitment. Ini nga commitment sang duha, lifestyle. Wala yan nagplano ang Dios nga magbulagay ang mag-asawa, bisan nahulog na sa sala ang tao. Ang plano iya sang Dios, nganing duha ka tinuga, mag-asawahay sila
tubtob nga sila magataliwan sa sining kalibutan. Pero ang mga tao tama katig-a kagamotong ginbasa naton kay na may mga Parisiyo nga nagpalapit kay Kristo kag nagpamangkot sa iya. Siling sa mga Parisiyo, Ginoo, pwede bala ang tao makabulag siyang asawa sa bisan ano lamang nga kabangdanan? Siling ang sabat ni Kristo sa ila, hindi. Kay man amo ini ang plano sang Dios. Siling ni Kristo sa ila, sa mga Pariseo, ang lalaki magabiya sa iyang ginikanan kag maghiusa sa iyang asawa. Arang pulong, maghiusa sa iyang asawa. Biyaan niya ang iya ginikanan kag maghiusa sa iyang asawa, kag ang siling sang Dios, ining mag-asawa hindi na duwa kundi isa. Ang duwa nangin isa, ang mag-asawa nangin isa. Amo nang gintudlo ni Kristo sa mga Parisiyo, kag amo man ina ginatudlo niya sa aton. So ang mag-asawa ang duwa nangin isa. Kag ginahambal pagin ni Kristo sa ila ang kamatuoran nga amo ini. Sila ni Kristo ang ginisa sang Dios, hindi pagbulagon sang tao. Ang ginisa sang Ginoo, hindi pag-isiparar sang tao. So sino nag-isa sang mag-asawa? Ang Dios, kag ang Dios nagasiling sa imo kag sa akon. Tungod kay ginisa ang mag-asawa, hindi pagbulagon sang tao. Hindi pag-isiparar sang tao. Kay man ang Dios amo ang nag-isa sa ila. So bisan pa ang ginikanan sang babay o kon lalaki, wala sang diretso kag katungdanan nga ang ilang kabataan kon mag-asaway bulagon sang ginikanan. Kay man kon kaisa, kita nga mga ginikanan, kung hindi naton kaayo mahangpan ini nga mga pulong, pananglitan ang imong bata nga lalaki mga asawa, kag hindi ikaw nga ginikanan, kamo nga ginikanan, makagusto sa asawa sa inyong bata, idiyahan ninyo nga magbulagay ang duwa, hindi inaamo inyo kag aton huptan ang ginhambal sang Dios nga ang mag-asawa ginisa niya kag wala sing bisan sino nga gamhanan diri sa dota nga makasiparar sa ila. Bisan pa ang ginikanan, kung ang asawa ang bana sang bata mo, puwerti ka imol, hindi ka kauyon sa iyong itsura, hindi ka kauyon sa iyong batasan, hindi ka makagusto, kay hindi ka balo mag-obra sa gihapon nagasiling. Ang Bible, ang ginisa sang Dios, hindi dapat pagbulagon sang tao. Ang gisiling niya di, nga ang lalaki, magabiya siyang ginikanan, kag maghiusa si asawa, wala man ininigahambal nga biyaan kag hindi mo na pagkilalahon ang imong ginikanan. Ang pagkaginikanan padayon ina iya, pero ang gusto ginhambal sang Bible dre, mga ginikanan, hatagan naton libertad ang aton nga mga kabataan, hatagan naton kahilwayan nga magbiya siya sa aton balay kag magpakig-upod siya ang asawa, hatagan naton sila kahilwayan nga sila magpagabuhi sa ilang kaugalingon kag sila amo ang mag-manage sang ilang panimalay. Pero sa tion nga kinanglanon kamo sang inyong kabataan, kita nga magigikanan handa sa pagbulig, sa paglaygay sa ila. Pero hatagan naton sila sang kahilwayan sa ilang pagpangabuhi, kay ang Dios amo ang nagtukod sa ila sa sina nga panimalay. Kag kita lang nga mga ginikanan pwede nga makalaygay, alalay sa ila, pero wala kita sang kinamatarong nga idiyahan naton nga magbulagay ang mag-asawa, kay ang Dios amo ang naghiusa sa iya. So amo ini ang makita naton
Kag ini makita gini mo sa Marcos 10 halin sa 6 pakadto sa 9. Ang lalaki magabiya sa iyang ginikanan, makigiusa siyang asawa, kag sila nga duha hindi pagbulagon sang tao, kay sila nga duha isa ang mag-asawa, nahimong isa. Pero kung padayonon naton ang ginatudlo sang Bible sa aton, ato na nahangpan nga ang Dios nagplano nga ang tao mag-asaway agod magdamo. Kag bisan nga ang tao nahulog sa sala, ang plano iya siyang gyapon naga sang Dios nagapadayon nga mag-asaway gid ang tao. Pero ang pag-asaway silinakon permanente. Wala na naiya sang ulo atras. Permanente amo na ang plano. Siling sa Bible sa aton, magapakigiusa siya siyang asawa, kag sila nga duha nga magsawa, nangin isa, kag hindi sila pagbulagon sang tao. Pero batian naton ang mga pulong nga ginatawag nga permissive will. Okay? Biblical ina. Permanente matod ang pag-asawahay. Pero ang Deuteronomy sa chapter 4 sa Deuteronomy verse 1, ini naghambal sa aton sang subong sini. Kung ang isa ka lalaki magpangasawa kag matalupang daniya nga ang iya asawa nakasala sang makahuluya nga sala, siling sang Bible, ang bana pwede makasulat sang sulat sa pagbulagay, letter of divorce sa pagbulagay, kag ihatag niya ina sa iyang asawa, kag pwede na sila makabulagay. Permissive will, gintugotan sang Dios nga pwede man makabulagay. Although nga ang plano niya magpangabuhi sila topto sa ilang katapusan nga ginhawa diri sa kalibutan, pero siling sa Bible ginligwat niya ini nga kung ang babae o kung lalaki man makahimo sang makahuluya nga sala, pwede na sila makabulagay. Ti ano ini nga sala? Ang sala diri nga ginasiling nga makahuluya, amo ini ang ginatawag nga sala sang pagpakighilawas. Amo lang ginay na ang bugto nga sala, wala na sing iban. Kung ang laki o kung ang babae makasala sang sala nga pagpakighilawas, adultery, o kung sexual immorality, siling sang Bible, pwede sila na lang makabulagay. Masulat na lang sang letter of divorce sa pagbulagay. Kay man ang ila sina nga duha nga pagsaway, kung amo na nga sala ang makumit, tama na sina kagamo nga pag-asaway. Dawhilo na nga hindi mo na matadlong, hindi mo na nagumok nga hilo nga hindi na mapuslan. Kung ang isa nakakumit sang nasiling nga sala sang adultery. Makita man nimo ina sa Mateo 19 city pakadto sa 9. Ginsiling ina ni Kristo, kag nasulat man ina sa Old Testament nga kon ang babae o kon lalaki makahimo sang sala sa pagpakighilawas, then pwede sila ka bulagay. Pero ang masubo iya subong, kay may kasuguan man kita sa aton nga pungsod nga ginatawag naton nga divorce. Diri sa Pilipinas may ara ginatawag nga annulment, ipa-annul. Kag may ara man kita nga ginatawag gani diri nga ginasiling naton nga legal nga pagsiparar. Okay, ina na pattern sang natudlo sang Bible. Ang diferensya lang amo ini, ang divorce kaga ang annulment, legal separation,
Hindi lamang sala sa pagpakikilawas. Ang Bible ya isa lang ang ginatag. Pwede ang mag-asawa makabulagay kung makakumit sang sala nga adultery o kung pagpakikilawas. Hindi nga karon ang tao ya pwede na makadivorce kung ang iyang asawa hindi kabalo magluto sang utan, hindi kabalo magtigang, hindi kabalo magpanglaba, hindi kabalo magpamlansa, then ma-divorce na lang sila kay ang asawa hindi kabalo. Mga utod ko na muna una mo, wala ina nakasinanto suno sa ginatudlo sang Bible, kay ang ginatugot lamang sa Bible din ang tao makabulagay sa ilang pag-asaway. Amo ini ang sala nga makahuluya nga ginasiling pagpakighilawas. Kung ang asawa magpakighilawas sa ibang nga lalaki nga hindi niya bana, o kung ang lalaki man sa ibang nga hindi niya asawa, then siling sa Ginoo, pwede na kamo kabulagay. Pero kung ang ibang nga klase sang sala, hindi pwede. Kag ang kaluyahon sang aton mga kasuguan sa duta ya subong, bisan ano na lang nga klase sang sala, pwede na makadivorce kag inday ina suno sinatudlo sa aton sang balaan nga kasulatan. Nagsiling si Jesus Christ sa mga Parisiyo. Siling ni Jesus Christ sa ila, nagtugot na lang si Moses nga ang mag-asawa magbulagay, magsulat lang sang letter of divorce kag pwede na makabulagay tungod kay tama katiga sang inyo ulo, pero hindi inaamo ang plano sang Dios sa sinugdan. Ano yang plano sang Dios? Ang plano sang Dios nga ang mag-asawa hindi gid magbulagay. Kay man mga kauturan, ang Dios nakahibalo nga hindi lamang perwisyo sa bana o kon asawa ang pagbulagay, kundi hasta ang mga kabataan magaantos emotionally may ara sila nga kabudlayan tungod kay ila ginikanan nagbulagay kag nahangpan nina sang Ginoo. So mga asawa, hindi lamang ang inyong kaayuhan amo ang inyong tanawon. Mga bana, hindi lamang ang inyong kaayuhan amo ang inyong tanawon, kundi tanawon ninyo ang inyong mga kabataan. Kag ang Dios nagahatag gid sa aton sang warning nga dapat ang mag-asawa hindi magbulagay kay perwisyo sa ilang mga kabataan kung ang ilang maginikanan wala na, nagkaladula na tungod kay nagbulagay. Okay, ining pulong nga adultery nga amo lang ang kabangdanan nga pwede makabulagay ang mag-asawa suno sa natudlo sang Bible sa aton. Tama gid sini kasakit kag mabug-at ini nga klase sang sala ang pagpakighilawas. Nga daw kabug-at gid sini nga klase sang sala. Kay bisan pagani ang mga pastor way gana magwali sa sini nga klase sang sala, kay tama sini kasensitive. Kung magwali ang mga pastor nga kamo nga mga lalaki, kamo nga mga babay, hindi kamo magpakighilawas, ina nga mga tao nga may mga bisyo ang ilang akigan ang pastor nga nagawali. Wala nila ginatanaw nga ang Dios paagi sa manugwali, ginasabdong sila sa ilang sala. Ang ilang halitan ang mga nagatudlo sa ila, ang mga pastor nga nagatudlo sa ila, akigan nila kag singgano nila nga okay, pastor, mind your own business. Hindi lang niya paghilabti kami ang amon iya, hindi lang paghilabti ang imo lang, amo ang ariglahon nimo. Mayo na, pero ang business sang mga pastor amo ang pag-review, pagsabdong sang sala nga mga tao. Kung ang amon igawali, amo lamang ang mga maayong mga butang nga makalpalipay sa inyo, kag mga pastor hindi magsabdong, mag-review sang sala. Sino na lang ang gusto ninyo
nga magwali sang pulong sang Ginoo kung hindi kamo gusto magpamati kag sabdungon kamo nga ang sala nga ginasiling pagpakigilawas isa ka mabugat nga klase sang sala. Kag dumdumon ninyo sang nag-agi ginhambal nakon ang impierno, ang linaw sang kalayo, diin ang tao igabutang sa wala sing katapusan. Kag na-mention dito ang sala nga adultery, nga ang padulungan sina silot sa lingaw sang kalayo nga amo ang impierno. Ginhambal nakon bagulan nga ang mga manugwali katulad sa mga pastor iban pa nga naga bantala sang mayong balita, delikado kung tandugon nila ang sala sang pagpakigilawas. Nakita nyo bala kag nabasahan ninyo sa Bible ang Marcos Kapitulo 6, ang anak sa Diyos nga si John the Baptist. Si John the Baptist nagsabdong kay King Herod. Anong sala ni King Herod? Ginhimo niya nga kabit o kon live-in ang asawa sa iyang utod nga si Philip. Okay, mag-utod. Ang isa hari. Ang asawa ni Philip, ginulo asawa ni King Herod. Karon, ginsabdong sila ni John the Baptist. Nga nagsiling si John the Baptist nga hindi inaangay kay man sopak ina sa kabubuton sang Dios kag sala ina dako ina nga sala kag salabton ninyo sa Ginoo. So imbes nga talupang don ni King Herod kag magsiling nakasala ako, ang resulta nangakig siya kay John the Baptist, ginpapriso niya si John the Baptist kag si King Herod nagsilibrar sa iyang birthday. Okay, amo na istorya. Ang iyang kabit nga asawa siyang utod didto nag-attend sa celebration ni King Herod. Karon madamo ang bisita. Ang bata ni sang iyang kirida ni King Herod, may bata nga dalagita, dito naghatag sang special number, nagsaot siya dito kag nagpamalakpak ang mga tao kay kanaw manami siya magsaot. Nagtingdo si King Herod kag naghambal sa bata nga dalagita kag siling, kung ano ang imong pangayoon ihatag nakon sa imo, bisan pa ang katunga sang akon manggad ihatag nakon sa imo, kay ikaw nakapahalipay sa akon sang ibugid nga pagsaot. Ang bata nagkadto kay nanay niya nga wala kay balo nga si nanay niya kirida kabit ni King Herod. Nagsiling ang bata kay nanay niya, "Nay, ano ang gusto mo nga pangayoon ko sa hari?" Kabalo ka kung ano ang sabat sang babae nga kirida ni King Herod. Nagsiling siya, singgana ang hari nga ihatag niya sa imo ang ulo ni John the Baptist. At doon ang ulo ni John the Baptist ibutang sa planggana kag ihatag sa iya. Ti kang hari nakasaad na nga bisan ano ang imong pangayon ako nihatag, hindi na siya makabalibad kag makatras. Nagsugo siya sa iya mga gwardya. Ginkadto si John the Baptist nga napriso, ginutod ang iyang ulo, gintuputang sa planggana kag dito ginhatag sa bata, kag ginhatag sa bata kay nanay niya. Okay, naamo sina kay man purtigid ang kaakig nila sang hari kag sang iya nga kirida, kay ginsabdong sila ni John the Baptist nga sala sa tubangan sang Dios ang ilang ginahimo. Amo ina nga tubtob subong ang mga manugwali daw medyo wala gana magsabdong, magtandog sini nga sa isang sala, kay man ang mga tao imbis nga maghinulsol sang ilan na himo nga sala batok sa Ginoo,
ilapang akigan ang mga tao sang Dios nga nagasabdong sang ilang mga sala nga ginahimo. So amo na ginsiling nakon nga tama kabugat sini nga klase sa sala, tama sini kasensitibo kag ang Dios mismo nagatudlo sa aton nga ini nga klase sang sala indi gid maayo, kay ang pagpakighilawas nagaguba sa imong relasyon sa inyong panimalay, asawa, kabataan, relasyon sa iban nga mga tao, kaglabaw sa tanan sa atubangan sang Dios nga nagaplano nga tani ang mag-asawa maayo ang ilang pagsinarayo, pagpangabuhi sa sulod sang balay, pero ini nga pag-asawahay madisturbo kung ang tao makakumit sa ginasiling sala sa pagpakighilawas. Okay. May istorya ako kagini may kamatuoran na istorya pero wala ini sa Bible. Akon lang ini nabatian sa TV nga matuod nga sugilanon. Ang sugilanon amo ini. Ang bana nagpangkirida, may kirida. Then ang yang kirida kung anong isugo sang iya kirida nga babay, iya ginasunod. Nagplano ang amo nga babay nga dapat patyo niya ang iyang asawa, kaugalingon nga asawa, agod nga ang ilang pag-updanay siyang kirida, wala na sing sablag. Kaga masubo amo ini, ang bana nagpauli, mayugod iyang plano, ginapalangga niya iyang asawa sa guwa, kinatimplahan niya sang kape, gali kay iya lang to nga panad-anad, kay ang plano niya iya, nga magabot ang tion, nga ang kape, nga ginapainom niya siyang asawa, butangan niya sang hilo. Sa laktod nga paghambal, napatay ang asawa niya. Nga amo sini, diin ini naghalin, tungod sang sala, nga ginasiling pagpakighilawas. Amo ina ang ginasiling nakon nga tama sini kabugat nga sala, kagbisan pa ang Bible nagahambal nga kun ini nga sala amo na ang magaabot sa panimalay, mas maayo na lang nga magbulagay sila kaysa magplano sa pagpatyanay sang bana kagasawa. So ang Diyos nga nakaintindi sini, ginahatagan na lang niya sa ginasiling permissive will. Pwede na lang kamo makabulag kaysa magpatyanay kamo nga duwa nga mas malain pagid andangatan. So amin nga ginapugngan sang Dios kag sang balaan nga kasulatan nga ginatudlo sa aton nga dapat indi gid ang mag-asawa magkumit sa sining isa ka mabugat nga klase sa sala nga amo ang ginasiling nga pagpakighilawas o kon adultery. Kung ini gintugot na lang sang aton kasuguan sa pungsod nga may divorce kag may annulment kag legal separation, kaluoy na lang ini sa aton, kay kung wala na lang sang divorce kag annulment o kung legal separation, ti ang mag-asawa magpatyanay lang ang isa kag isa sa kaakig tungod sa sining isa kasala nga tama kabugat nga ginasiling siyang Ginoo, indi tani ini dapat nga himuon sang mag-asawa. Pero aton ini ibutang iplastar naton ini nga mga bagay sa mga sitwasyon na nagkalatabo subong, kay adlaw-adlaw may mga kaso sang pagbulagay, ang iba na dispunihan, naguliay, ang iba na dayonan gid nga nagbulagay ang mag-asawa nga hindi na mabulong. Okay, may posibilidad man, dipindi ini sang aton pagbaton, paghinulsol sang aton sala. Ang Ginoo nagahatag sang ligwa nga bisan ang tao makasala pa ang mag-asawa makasala sang sala nga adultery o kon pagpakighilawas. Pero kung ang both parties
magbaton sang ila sala, maghinulsol sang ila sala, kag magsaad sa tubangan sang Dios nga hindi na nila pagliwaton, pagsuliton ang nahimo nila nga sala. Kag ang lalaki magpatawad, ang babae magpatawad man, pwede sila makauliay gihapon. Ang Ginoo naghatag sina sang ligwa. Ako ni istorya ang natabo kay Hosea kag kay Gomer. Agon makita naton nga may ara man nga ligwa nga ginahatag ang Dios nga pwede mag-uliay bisan nakasala sa pagpakigilawas. Ari si Hosea. Si Hosea isa ka matutom nga anak sang Dios, pero nakapangasawa siya kay Gomer. Ini nga Gomer nag-unfaithful sa iya, hindi siya tampad, hindi siya matinumanon siyang bana nga amo si Hosea. Kada mag-abot si Hosea, halin siyang trabaho, may nag-report sa iya nga ang imong asawa may lalaki. Maglakat siya, kada niya puli, may nag-report, ang imong asawa nagaupod-upod sa iban nga lalaki. Kag napamatud-an ni Hosea nga iyang bana, iyang asawa, naga-commit sang sala nga pagpakigilawas. Kung sa bagay, ang una niya nga bata, gintan-aw niya, nagapandua-dua siya, sinya daw hindi gini akon bata, ang itsura layo lang. Nataw kadua nga bata, tanaw naman niya, hindi gyapon. Lain man itsura sa magulang, lain man manghod, malayo gid kayo. Nataw ikatatlo, tanaw ni Hosea, lain gid ang tatay sini. So, ang hambal sa mga tao sa iya, kag siyang nakita, kag sa paginawi siyang asawa, nabalaan niya gid nga yung asawa, nagapang nginlalaki. Pero isa kation, naglakat si Gomer, si Hosea, naglakat pagpuli niya, ang iyang asawa nga si Gomer wala na, naglayas na, kay nag-upod si iyang lalaki. Abi ni Gomer nga ang iyang lalaki nga nunupdan, amo ang makahatag sa iya sang tuman nga kalipay, kag sa tatanan niya nga kinahanglanon. Nagsala siya. Ang lalaki nga iyang ginupdan, ginhimo siya nga ulipon. Si Gomer ginhimo nga ulipon. Ang palangga, pinakapalangga, siyang kagalingon nga bana, karon nahimo na lang siya nga ulipon. Siyang iyang ginupdan nga lalaki. Luwas sina si Gomer, gindala sa iya lalaki dito sa merkado. Diin ginabaligya ang mga timbang o kon helper. Ang background sini nga istorya, amo ang paginawi sa mga Hudiyo kag mga Israelinon. Sila iya ang mga Hudiyo kag Israelinon, pwede ka bakal helper, timbang, ulipon nila, pwede sila kabakal. Kag kung gusto sila magbakal, kadto lang sila to sa merkado sang mga ginabaligya nga pwede baklon kag mahimo nga helper o kontimbang. Dito si Gomer, gindala siyang lalaki, agud ibaligya kag makakwarta ang iyang lalaki. Nabalaan siyang bana nga si Gomer nga nagahigugma sa iya, nga dito ang iyang asawa wala siya kwarta. Ang iyang ginhimo agud mabakal niya kay tama kamahal, ginbaligya niya ang tanan nila nga pagkabutang, kag gintipon ang kwarta, kag ginabalan ang iyang tatlo kagabataan, nga tuto si nanay nimo, matipon kita kwarta agud aton baklon, kag mabalik liwat diri sa aton balay. Pagkatipon ni Gomer ni Hosea sang kwarta, nagkadto sa to sa merkado, ginbakal niya balik ang iyang asawa, kag nagistoryahanay sila, nagpinatawaray sila, nga hindi naliwat maghimo sang sala sa pagpakigilawas, agud nga maglinong ang ilang pagpangabuhi. Naguliay sila. Nga ginhambal nako ni nga istorya, nga nasulat mismo ina nga istorya sa Bible. Basahon mo ang Hosea chapter 3, pakadto sa 5, ara na da ang istorya nila nga duha. Okay, nagpinatawaray kag naguliay. So kon may mag-asawa subong,
nga nagkapamati sini nga mensahe. Kag kun ang isa kag isa sa inyo nakakomit man sang sala nga ginasiling pagpakigilawas, kag kun inyo malang mahambalan nga magpinatawaray kamo, maghinulsol, magsaal sa tubanan sa Dios, pwede man nga makauliay pagin, katulad sa ginimo ni Gomer kag ni Hosea. Ina tsansa ligwa nga ginahatag sa Dios, agod nga ang mag-asawa magpadayon sa ilang pag-asawahay sa sini nga dota, agod nga hindi manginperwisyo sa ilang mga kabataan. May pagabasahon na kudre nga katapusan nga bersikulo, kag ini makita sa Malakay chapter 2 kag ang bersikulo 16 nagasiling. Sinya, ginakaakigan ko, ang naghambal sini ang Diyos, ginakaakigan ko ang pagbulagay. Okay, ang Diyos ang naghambal sini ang Diyos. Siling sang Ginoong Diyos sang Israel. Naakig ako kon ang isa sa inyo maghimo sining mapintas nga butang sa iya asawa. Gani mag-andam kamo sa inyong kaugalingon, kag hindi ninyo paglapason ang inyo saad nga mangin matutom kamo sa inyong kaugalingon nga mga asawa. Ari diri ang warning sang Dios. Siling sang Dios, ginakaakigan ko, ginadumtan nakon ang pagbulagay sang asawa. Kay man ang Diyos amo ang nag-isa, kag nagsiling siya, hindi pagbulagon sang tao. May rason ang Diyos sa pagsiling. Ginakaakigan ko gid siling sang Ginoo, kag ginadumtan nakon ang pagbulagay sang mag-asawa. Kag naghatag siya sini nga warning, nya dapat nga magmatutom kamo sa isa kag isa. Ang bana magmatutom siyang asawa. Kag ang asawa dapat faithful siya sa iyang bana. Kakon amoy na ang himuon sang mag-asawa, ang Dios dako gid ang kalipay sa pagtulok ng mag-asawa, nagaupdanay nga may paghigugmaanay, paghidait sa tunga sang ila panimalay. Pero mga kauturan, ining tanan hindi mahimo sang mag-asawa. Sa ila lamang kaugalingon nga kusog, kagahom, mahimo lamang ini kung si Kristo amo ang sentro sang pagpangabuhi sang mag-asawa, kag si Kristo amo ang sentro sang ila panimalay. Agod nga matigayon nga si Kristo amo ang mangin sentro sang kabuhi sang mag-asawa kag sa ilang panimalay, ang himuon ninyo kag naton tanan amo ini magpaubos kita sang aton kagalingon, buksan naton ang aton mga kabuhi, tuuhan kag batunon naton si Kristo sulod sa aton mga kabuhi, agod nga ang balaan nga Espiritu amo ang magatuy-tuy sa aton kung ano ang aton maayo nga paghimuon samtang nga nagapangabuhi kita sa sining kalibutan. Mga kautoran, maayo madamo gid nga salamat. Kag kabay nga ang Dios magpakamayo gid sa aton tanan.